Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulog ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kay sa Keka Channel 11. Kaag subong ba tayo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Maestro sa Binalbagan Catholic College nasapuan nga patay malapit sa iya boarding house kag may 16 ka mga buno. 5 pilason sa bungguanay sa tricycle kag motorsiklo. 25,000 ka dose ang hog cholera ipanagtag sa 6th District. Sunod sa Bacolod, magahingyo sang banning exemption para sa Mascara Festival. Kag sa Good Vibes, Dog Park planong ipatugkod sa sulod sa Capitol Lagoon. Atanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, wala sang low pressure area sa sulod sang Philippine Area of Responsibility pero paabuto ng posible pagbubo sang ulan. Base sa weather update sang Pag-asa, wala sang kun anuman nga weather disturbance sa sulod sang PAR pero ang southwest monsoon o kunang hangin nga habagat amo ang nagdala sang ulan sa Visayas nga nagalakip sang isla sang Negros. Gani mangin magalumon ang kalangitan nga may upod nga lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaghuob. Masami sa hapon sa gabi o kun kaagahon magabubo ang ulan suno sa Pag-asa. Kagabi mabunok ang ulan sa pila ka bahin sang probinsya pero wala naman sang may gi-report nga evacuation. Sa number 9, sa Bacolod City, mga senior citizens ang amat-amat na nga nagbaton sa ilang mga social pension. Matawhay nga nagpila sa mga payout areas ang mga senior citizens umalin kainas ang aga para mabaton ang ginapaabot ng social pension halin sa syudad. Ang 70 anyos nga si Florencia Concepcion sa Barangay 28 nagapasalamat kay may inugbaka na siya sa bugas kag mga kinahanglanon sa ilang nga balay. Tig 10,000 pesos para sa second quarter ang nabaton sa malapit 1,000 nga mga indigent senior citizens nga nagaedad 70 anyos pasaka. Separado ini sa social pension gikan sa national government nga ginapanagtag sa DSSD sa mga senior citizens. May 15,000 tanan ka mga benepisyaryo nga ginapaabot matagaan sang tag 6,000 pesos nga social pension kada tuig. Sa pangabon, pangbugas. So, may maintenance ka na? Bulong? Wala. May makaluyaan pa. Tingin kaso mo na bugas lang kagano mga suludanon sa balay. Ako yung mga palagay. Why na casual ng brata. Part-time. Ano ginabatsyag mo? Why man? Away man. Kung kaso mo na makabulig-bulig pa miyan piano. Sige. Sino? Sa number 8, ginapabaskog karon sa probinsyang ilang nga information dissemination angot sa kokolisap o kunang insekto nga nagaatake sa mga puno sang lubi agud to malikawan ang paglapta pagid sini. Suno kay Dina Henzola, ang OIC sang Office of the Provincial Agriculturist, paday ng pruning sa mga apektado nga lubi sang kokolisap. Sa mailom sa Bago, may 1,172 na ka mga puno sang lubi ang tigayon nga na prune. May 100,000 pesos nga pondo gikan sa Philippine Coconut Authority ang gingamit para diri. May ginpainman nga 200,000 pesos nga pondo ang probinsya para man sa among nga hilikuton. Magluwas sa pruning para masalbar pa ang mga puno sang lubi nga apektado, ginsugda naman ang pag-release sang coconut scale insect predator. Ini ang biological nga pamaagi agud mapatay ang mga kokolisap. Padaan ang training sa mga personnel. Sino kay Henzola, napatuman na nila ang quarantine o kung pagdumili sang pagwa sa mga produkto sang lubi nga wala na treat gikan sa mga apektado nga lugar. May 5,000 kalubi nga verified apektado sang kokolisap sa Bago, Murcia, La Carlota, kag La Castellana. Ginhulat sa karon ang pagporma sang CSI Mitigating Task Force. Nag-info campaign kami, of course, sa mga aton mga agriculturists para nga ma-disseminate man ang information dito sa LGU
At the same time, ang pruning tubong sige sa aton area. Sa amuto ka, especially sa Bago City. Sa number 7, libre nga school supplies ipanagtag sa mga pampublikong eskwelahan sa Bacolod City sa bulan sang Setyembre. Ginasuguran na sa Committee on Education pag-facilitate sa purchase request para sa libre nga school supplies na ipanagtag sa syudad sa mga estudyante sa preschool to grade 6. Sunod sa kay Councilor A. Victor Espino, naghulat na lamang sila sa projected number of enrollees sa elementary level, agud nga masuguran ang bidding. Kapin sa 15 million pesos ang ginpain nga pondo sa syudad para sa libre nga mga school supplies. Sa Agosto 29, magasugod ang klase sa mga pampublikong eskwelahan. Ginapaabot man ni Espino nga kung matigayon man ang request para sa banning exemptions, matigayon ang distribution sa mga notebooks, coloring materials, papel, lapis, kag ballpen sa mga estudyante. Ang aton lang yang nga ginaubra sina diri is to ease the burden sa ang aton nga mga ginikanan. So ang Bacolod dalhin sa una, actually hindi magid niya makatrespasser sang bilog nga school year, but makabulig-bulig, no. Amo na ganing natawag naton augmentation, but not full nga mahatagid naton sa ila. Nice, no. We will be criticized kung sobra naman, we will be criticized kung kulang naman. So I'd rather ang ako niya nga pananawan sini nga kinahanglan accurate kita with the limited resources that we have para tanan ng estudyante sa syudad sa Bacolod from preschool to grade 6, wala sang estudyante nga hindi makabaton. Sa number 6, kusinero patay matapos nga tiruhon sa Santa Catalina sa Negros Oriental. Patay ang isa ka kusinero matapos ini ang gintiro sa barangay Caranoche, Santa Catalina, Negros Oriental, Martes ang gabi. Ginkilala ang biktima sa kay Glenn Demar Serrania, samtang ang suspetsado naman ang ginkilala sa kay Jessie Torresa. Sa inisyal nga pagpungusisa sa kapulisan, nag-inom-inom ang biktima sa balay sang anay asawa niya sa nasambit nga barangay. Ginmaneho sang biktima ang motorsiklo sang suspetsado kag ini ang gindala sa pantalan sa sitio Sikopong sa barangay Caranoche. Matapos gindulo ang biktima, hinali na lang siya gintiro sang suspect. Padayon pa ang pursuit operation sa mga kapulisan batok sa suspetsado. Sa number 5, himatanan ka mga persona ang pilason sa bungguanay sa tricycle kag motorsiklo sa Silay City kainasang aga. Pilason ang rider nga si Elmer Albastres, pati nga duha ka mga back riders sa ginamaneho nga motorsiklo sa makabunggo sila sa tricycle sa intersection sang Pipa sa barangay E. Lopez, syudad sang Silay, kainasang aga. Napilasan ang driver sa tricycle nga si Nante Serrano, pati na ang iyang pasahero nga babayi. Sa pagpangusisa sa Silay City PNP Traffic Section, alin sa barangay Kapitan Ramon ang tricycle kag padulong na sa city proper sang mabungguan sa motorsiklo. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Mark Daroca, hepe sa Silay City PNP, wala sang driver's license nga napakita ang driver sang tricycle. Pero sa ila pagpangusisa, marasi ka pagpadalagan sa motorsiklo nga amo ang nagbunggo sa ila. Lunsay nga yara karon sa ospital ang mga nasamaran. Sa number 4, syudad sa Bacolod ang ginapaabot magahinyo sang exemption sa banning nga ipatuman sa pagsaulog sa Mascara Festival kadungan sa nga barangay and SK elections. Sa Agosto 28, magasugod na ang election period para sa barangay kag sangguniang kabataan elections. Gani ginapaabot ni Councilor Thady Saison, pamuno sang Committee on Finance ng Konseho, ang pag-request ng syudad para sa banning exemptions ilabi na nga dungan sa pagsaulog sang Mascara Festival 2023 ang natalan man nga campaign period para sa piniliay sa Oktubre. Naandan nga sa amuman nga bulan ginasugura ng releasing sang pondo halin sa mga financial assistance nga ginapalapod sa mga kabarangayan nga nagapaindis-indis sa tuigan nga kahiwatan. Samtang hindi naman kinahanglan sang syudad mag-request sa PNP headquarters para sa pagpatuman sang gun ban kay halin sa Agosto 28 tubtub Nobyembre 29
ipatuman ang COMELEC gun ban. So it means ang LGU na consider ang ma-apply for exemption. For exemption. For exemption Kaya sa mga project ang LGU sa barangays. Hindi. Yeah. Parehas na consider ng bidding sa mga project na lang included sa loan. At hindi na, if makuha nila exemption, why na yan? Okay lang na yan. Sige tayo bidding. Sa number 3, sa 74,000 ka mga hog cholera vaccines nga gibakal sa probinsya, una nga panagtagan sini sa mga banwa kag syudad sa 6th District. Was patigayuno ng turnover sa hog cholera vaccines para sa 6th District sa banwa sang Ilog. Inisyal nga i-release ang 12,000 doses. Sunod sa kay OIC Provincial Veterinarian Dr. Placida Alemana, 25,000 ka dose ang ginpain para sa abong nga distrito. Magluwas sa hog cholera vaccines nga turnover man ang free-range chicks bilang assistance sa mga hog raisers nga apektado sa pagkapatay sa mga baboy bangod sang masakit. Ang pagsagod sang manok magaserbi nga alternative livelihood nila. Samtang ginapaabot man ang dugang nga pag-release sang kasapatan sa mga yadtong nadulaan sang sapat sa mga ukon sang maigo sang bagyo nga Odette. Samtang patag ni Lemana, 5 na kaadlaw nga wala sang may gina-report nga hog deaths ang mga LGU. Parayon man sila nga magabaton sang specimen sa laboratory bangod sang pagmasakit sang baboy, pero isa ka positibo nga bagay nga wala na sang may gina-report nga nagakapatay. Sa number 2, ginpadala na sa Bureau of Fire Protection San Carlos City ang natipon nga ebidensya angon sa sunog nga nagluntad sa isa ka kolehiyo sa San Carlos City sa ilang national headquarters. Suno kay Chief Inspector Rufino Taniedo, ang City Fire Marshal, napadala na nila ang ceiling fan kag iban nga may angot sa electrical nga kagamitan bilang ebidensya sa natabo nga sunog para mapatod sang arson laboratory sa national headquarters kung ano ang gintunaan sang kalayo. Mga 14 diyas pa kag magwa ang resulta. Suno kay Taniedo, napadala naman nila ang investigation report sa provincial headquarters. Gikan sa first floor sa Treasurer's Office sang Kolehiyo Santa Rita, nagsugod ang kalayo sa adtong Lunes, suno kay Taniedo. Nagapabilin sa 18 o 18 million pesos ang balor sang kahalitan. Samtang sa bahin sang syudad sa San Carlos, luyag nila nga mapasiguro nga sa mas madali nga panahon, tigayon makabalik ang klase sa mga estudyante. Pieces of evidence, ipadala natin sa National Headquarters for further investigation sa aton nga arson crime, arson laboratory para ma-determine kitang cause of fire. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Isa ka maestro sang Binalbagan Catholic College ang nasapon nga patay sa guwa sa iyang boarding house kaina sang kaagahon. May 16 tanan ka mga buno sa lawas ang biktima. Ang hold up ang isa sa mga kinalantaw nga motibo sa karon sang PNP. Las 11 kagabi, gin-share pa sa manludlo nga si Saga ang illegal letrado nga ginpost ang student publication sa Binalbagan Catholic College nga The Patrician. Las 3:30 sa kaagahon. Nasapwan na lamang ang iyang duguon nga bangkay. 16 tanan ka mga buno sa lawas ang naangkon sa maestro sa iyang kamot, likod kagabaga sang masapuan pasado las 3 sang kaagahon sa may Dumas Street, Barangay San Pedro sa Binalbagan, malapit lang sa iyang boarding house, malapit man sa BCC. Sunod sa kay Police Captain Glenn C. Portunes, Deputy Chief ng Binalbagan Municipal Police Station, may tricycle driver nga nagpahibalo sa ila nga may nalabyan ini nga persona nga duguon sa higad sang karsada. Sunod sa PNP, gikan sa Bacolod ang maestro kag nag-attend sa birthday sang iyang nga abyan. Kag papauli na kuntani sa iyang boarding house sang ginbanggaan sang wala pa makilalaan nga suspect kag ginbuno sa makapila ka beses. Dugang pa sang pulis, posible nga ginahulat ini nga daan sang suspect sa ginpanaugan nga bangga. Nadula ang cellphone sa maestro pero wala naman makuha ang iyang kahita. Relo nga ayara pa sa iyang kamot kag laptop. May duguon nga kutsilyo nga nakuha gikan sa crime scene. Hold up ang isa sa mga ginalantaw nga motibo sa krimen. Ginhingagaw padala sa infirmary clinic ang biktima apang nga deklarar ini nga dead on arrival. Sunod sa PNP, bangod sa kadamo sa naangkon nga buno sa lawas, ginalantaw nila nga posible may kainit ang suspect sa biktima.
Hustisya sa karon ang ginapanawagan sa pamilya, kaabyanan kag ang BCC community sa natabo sa manunudlo. Bali, 16 stop wounds. 16 tanan. Yes, sir. Sir, magbabal ka 16 stab wounds do may kainit ang suspect sa iya? Para sa gitawag nga cruelty, sir eh. Mm-hmm. Meaning, sir? Anong meaning? Bali, kumbaga, may tama na siling mo nga may kainit sa iya nga kung palaliman gini mo ati siya guro, sir eh. Sa Good Vibes, dog park sa karon ang ginaplanong ay patukod sa Kapitolyo Provincial sa sulod sa Capitol Lagoon kasunod sa pagpatahom sa playground. May report si Romeo Subaldo. Magsiling ka nga Capitol Lagoon, kadamo ang icons nga ari diri. Halin sa pond sang tilapia, mga estatwa kag sculpture, kag syempre ang Capitol Building. Dugang atraksyon diri ang playground kag ang skating rink. Halin sa kinaandan nga swing, slide, kag mga lalatayan, nadugangan pagid ang children's playground sa Capitol Lagoon. Bisan madulom na akong gabi, madamo sa gyapon nga mga pamilya kag mga kabataan ang nagatinir diri. Nagaserbi naman ini abi nga picnic ground para sa mga pamilya. Plano karon sa probinsya nga magdugang pagid sang solar lights sa area para mas mapasanag pagid. Sunod sa kay Provincial Administrator Fernando Diaz, luyag kay pasiguro ni Governor Eugenio Jose Lacson ang safety sang mga kabataan kag para malikawan ang anuman nga sahi sa aksidente. Ang skating rink nga madugay na nga yara diri ang haluson na lang ginagamit. Sunod sa kay Diaz, kalabanan abi sa karon nga mga naga-longboard o naga-skate ang nagapadulong na sa mga malayo nga mga lugar nga may malaba nga mga dalan para diri. Gani plano sa probinsya nga i-convert ang skating rink sa isa ka dog park. Nag-ambal na ko kay Gov kung okay sa iya, we'll try to design a dog park, no? Kundiin ang aton mga pet lovers, no? Makasulod dira lang area, no? Sa skating. Dira sa skating kada kalapad sina, no? So we'll have an area nga leashed yang aton nga ido aton nga pets, pero may isa maka area nga pwede nga daw ibuyan, no? Makalibot-libot sila. Nagadamo naman gid abi sa karon ang pet lovers kag bisan gani ang mga malls nagabato na sang pets. Luyag sa Kapitolyo nga ang mga dog owners kag ang ilang mga hinuptanan nga mga ido ang mabutangan sang area diri sa lagoon ko sa diin sarang sila nga maka-walking kag ma-enjoy ang view kag makapabugnaw-bugnaw sa idalom sang puno sa mga kahoy. Target sa probinsya nga mahuman ini sa bulan sang Disyembre sini nga tuig. Bisan gani man sa mga malls no naga-pet friendly, nagabatong sang pets. How much more ang Capitol Lagoon? Sa pagpabaskog ni May isang panawagan bala nga dapat gid ambikan kag i-welcome ang ini nga mga pets na. Everybody happy sa lagoon. Kaagumento mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.